Aksyon Radio Bacolod. This time, mga ka-Aksyon, let's talk about important matters, anything under the sun, and stories that inspires many people. Sining hapon, may kaupod naton ang isa sa mga tiglawa sa isa ka organisasyon nga ang handom, amo ang handom sang ila isig kapareho. Isa ka youth organization nga may tinutuyo nga buligan ang nagkalain-lain nga mga sektor kag individual nga malambot ang ila handom sa kabuhi. Ubod naton sa piya ka linya si Sir Jose Tadeo Sugondi, ang organization president sang Handom Organization. Sir Tadeos, good afternoon. Si Aksyon John Diaz, live ikaw karon diri sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong hapon, good afternoon, inyo tanan. Thank you so much, Sir Tadeos. No, how should I call you? Jose Tadeos or Sir D? Pwede man Thadi na lang, sir. Thadi. Thank you so much, Thadi, for joining me here. Diri sa aton nga pagpangalaga do na special edition. Kay I'm a little bit interested about your organization and nakita naton do damo na gid ang miyembro. Before we proceed with other important matters, pwede mo kami istoryahan ano ining Handom Organization, paano na ninyo inigin sugudan, anong pinakatintuyo kag advokasya sang inyong organisasyon? Okay, sige. Salamat yun sa pag-imbitar di ko na sa ako, no. Ang Handom Organisasyon, isa siya ka youth organization nga nagakompose ang gapokus sa apat ka advokasya, which is youth education, youth empowerment, climate response, and hunger alleviation. Ang nagsugod ang Handom kay duma outreach kami bala sa isa ka orphanage sa barangay Sumag. Then at the same time do nag Typhoon Odette, then dira na lang nagsugod nga what if we venture out sa mga climate response. Then amo na nagkakadto naman kami sa Kabangkalan, si Palay, and nag-responde man kami sa mga different typhoon relief operations for the past years. So nagsugod siya around 2021, then asa subong continuing man siya gapon sa apat ka advokasya. Sa sining apat ka advokasya, Tadi, pila na ka individual o kung makabig naton may passion sa ginatawag nga volunteerism ang nag-upod sa inyong organisasyon and paano nyo na inikaron ginatayo yun? Kadamo na nag-volunteer sa amon nga mga outreach events. Consistently do mga members lang or gina-partner man namon with other organizations para makabulig man sila sa mga outreach activities, mga relief operations, mga lugaw giving, and mga repacking sa mga bagay-bagay nga inog-donate. You have 4 advocacies: education, empowerment, yes, climate, and hunger alleviation. Grabe ka passionate and commitment ninyo to help and build communities. Pwede mo kami istoryahan anong mga programa ang hindi nyo gid malipatan or probably highlights sang inyong organisasyon nga sige-sige pag tubtob subong? Okay, sige. Actually sir, ang apat ginakadvokasya do may focus kit kami na kag ang taga-advokasya do sa apat na may duwa kami ka sustainable projects. First and foremost, ang youth education, currently nagapatindog kami community library sa Escola Guadalupe na nga kaluyan sa ulihi invite sa mga out of school youth, tudaan sila sa mga basic na mga literacies. Then manamon malipatan ang permi nga relief operation sa kung may bagyo o kung may kilanglan nga respondihan balao. Kay medyo budlay siya kay hindi kami bala government organization nga ready ng budget, hindi man hapos nga mangita lang budget kundi but more on grassroots nga campaign when it comes to relief operations. So amo ginamon ba ko gurong duwa sir nga hindi ginamon malimtan, and amo ginagurong highlights ka organization namon. Where are you coming from, Thadi? Why are you doing sa sining nga mga advokasya nga bisan masiling mo nga medyo may kabudlayan sa pagpangita sa mga pondo or mga resources para mahimo ini mga relief operation, community library? Where are you coming from? Kadamo aspekto sa nga kon kabuhi sir nga gusto ko man bala i-fill in ang mga gaps dito plus raw kag gusto ko man
somehow na inspire man ko sa Lasallian virtues of faith, service, and communion. Bala kay ako mismo Lasallian man ko. Mm-mm. And through that, FSC, amo gina siya doon nag-inspire sa akon to move forward and to help more people through faith, service, and communion, sir. Okay, let's discuss one by one no ng TADI ang inyong nga mga goal and focus sa inyong organization. Let's start with education, youth education. Anong gusto ninyo nga ma-achieve sa handom organization kag anong inyo diri nga target nga mga beneficiaries? Okay, sige sir. So, just to summarize lang, no, ang youth education is focusing on the youth education. Get nga we have been conducting do ka 3 projects kina siya sir, relief of hindi gari pa kami school kits sa mga out of school youth, sa mga alternative learning system nga mga mga bata, mga youth. Aside from that, construct man kami sa Ngamon Community Library in which nga ga-focus man siya gyapon sa out of school youth, kag gahimo man kami sang mga book drives initiatives nga gina-partner namon with different private schools, and find man kami sa mga beneficiaries sa mga far-flung areas nga magaan sa mga damo nga mga libro para magpatindog man sa ila community library. Oo. Mga pila na iyan ka mga repacking or pila na ka beneficiary ang natagan nyo sa mga school supplies. Pero ilabi na nga very interesting gahatag ka mo ya sa mga alternative school learning students. Name ko lang ko do sir, do kaapat ang kami mag-conduct sang project para sa mga ALS or sa out mga of school kids and sa mga community libraries sir. Pero how about naman yung sa community name- library? Mga pila na ayan ang ginasuguran nyo patukod or na amat-amatan nyo na? Namata-mata naman siya naman sir sa Handumanan sa isa ka school sa Handumanan sir. Then sa Escola, as what I've said, dito gid kami kapatindog sa Handom Library namon. Kag as of right now do ka duwa pa lang ka community libraries gina patigayon namon. Pero And hindi na ano, ha? sustain and tamo pagin mabulig. Hindi na hapos kay makon mo in just a span of 2 years, you were able to establish already duhanan ka mga community library, bisan community lang ni, but it takes a lot of efforts, no? And may mga ara ka mo nga mga donation or book drives, no? Kanami kay ako sino gusto mag-donate, pwede sila kahatag sa inyo and you find ways paano naton ini ma-distribute sa aton ng mga target beneficiaries. Oo, sir. Oo. Ga-partner. Actually, ga-partner man kami with different private schools like Waming, Taitong, St. Scholastica. So, amo na, the sense of community bala nga makabulig as one and to help as one man plus raw. Daw kanami lang sa feeling black. And you see the fulfillment man nga makita man ang kabuligan mo bala nga makakita bata nga makabasa, then ang community library sa mga public schools niya ga matamat man evolve, so amo na ka fulfillment man on our end as an organization. No, very interesting, inspiring ang youth education program. Let's proceed Tadi sa youth empowerment. What's this youth empowerment? Anong aton pinaka goal and objective sa sini? Okay, sige sir. So duwa ka focus ang youth empowerment na currently as ang last 2, then currently dugang na siya into 3. So namely, we have this outreach event sa mga orphanage nga mahatag lang gid small outreach event sa mga bata sa mga orphanages. Then the second is the kids with special needs nga mga bululigan man sila blahaw nga outreach events man gyapon sa mga bata naman with special needs. And lastly, the More Than an Athlete program in which nga gina-conduct namon because as a former athlete amo man nga kon isa ka advocacy man bala nga gusto ko man i-push through youth empowerment sa Handom organization, in which nga maka-conduct kami sang free basketball clinic sa mga underprivileged nga mga athletes blahaw. Kay kita ko man na bala nga damo bata nga gusto magbasketball pero damo pa kulang sa opportunities bala nila blahaw. So as a former varsity man sir, so
amo na duga kandak lang ko free basketball clinic sa amon dire, then hopefully mata-mata naman siya kwan pasaka and makadamot naman ma-reach sa akon basketball clinic. Amo na siya, sir. Ano gid ang imong sports study basketball? Yeah, so varsity ko sa Lasal so na, sir. Very good, no? At least an athlete turned into an advocate for youth empowerment, which is a very inspiring story of yours. That's youth empowerment. Let's proceed to climate, no? Concerns. Anong aton luyag nga lambuton para naman sa issues sa climate? Ilabi na subong nga panahon that climate change is really, a very essential and critical thing to deal with. Okay, sige, sir. So, ang climate response ka organization is duduwa na siya, ginbuka siya into Ambagay and Buligay. Ambagay is more on how we partner with different barangays to have climate talks, climate preparedness talks sa mga pumuluyo nila, and how could that talk makabulig sila on the time nga magresponde man bla sa mga kung may maabot man mga climate kwan. So, and Buligay, in which we conduct relief operations, conduct repacking initiatives for the beneficiaries na naapektuhan sa mga climate kwan. Okay. Disasters. So, mula sa sir. Grabe, no, very comprehensive ang program. We divide it into different subsectors so that you could really reach all those who are covered by a certain area or aspects in advocacy sang handom. And lastly is hunger alleviation, which is very evident nowadays. Statistics shows nga damo gid sang mga Pinoy nga ginagutom, ilabi na ang mga kabataan. Bangod sang kapigaduhon, tiga apektuhan ila nga pagtuon, and nga kung kaisa, wala na empowerment para sa ila. How do you do your campaign and advocacies on hunger alleviation? Sige, sir. So, we are currently having this Lagaw-Lugaw project in which we give out around 250 minimum nga lugaw cups sa mga around here in Bacolod. Nakagwa naman kami sa Victoria, Silay, sa hatagatagay lang lugaw sa city. And through that, siya para sa amon ka small budget but high impact blast raw nga gamay lang budget hatag mo to the most ganito mga extent ganito mga 1,500 to 2,000 lang gina magasto namon for that project, and namudamo lagi kami may mabuligan. So aside from that, plano kami maka-give sa mga sa mga partner kami sa mga barangay, then makahatag-hatag kami pala food giving sa mga pumuluyo Manila. So that's it. Your Lagaw Lugar project and then food packs distribution for hunger alleviation. Ano nakita mo diri with these steps kag mga actions nga ginahimo nyo na karon, and then may mga plano pagid kamo dugang, ano ang gina-envision sang inyo organization? Actually, sir, ito ka broad siya nga vision, no? Pero the vision of the organization is primarily to achieve its handom, to help other people's handom to be helped and to help. Amo lang ginaguro ma-conclude, sir, is how these initiatives, how empowering it is nga maka-upod man sa mga empowered youth nga makabulig, and ang ilahandom man to help people achieve their common goal and to achieve its handom also. Wala siya, sir. Oo. So subong may nakita na kamo somehow abi nga effect, or let's shall I say isa ka model nga dara nyo nakita sa sining nga persona or sa sining nga komunidad nga there is a possibility for them to grow, to develop, or to reach their dreams also. Okay, duga kuan bala kami, sir, kuan bala kami kung paano siya kay, for example, do ka budlay mag-sustain isa ka community when it comes to wala ka pa bala prior big budget bala to sustain that particular community, but we are currently venturing out things kung paano pagid siya mapatako ang budget man big organization, and paano pagid to sustain on a budget man bala raw. So amo lang na guro subong as of now makamambal ko.
when it Oo. comes to pangita. Gahambalang kalabanan, you are too young. But there are also those who are saying you're never too young to lead or you're never too young to help. Ano ang inyo diri nga mindset sa karon? Pamatanon but doing these huge things that is very much affecting our community. For me, sir, do ka nami gid nga do ka empowering, as what I've said, do ka empowering to have this collective group of people nga do one goal in mind, do ka one vision in mind nga makabulig malang mula sa community mula sa Rao. So amo na do ka, it fuels me to pursue more projects, to pursue more initiatives nga makabulig man sa community. Do ka somehow it's iron sharpening iron man mula sa Rao. So makabulig, ang common goal mo lang ka is to help its handom to reach its handom also. So amo na siya, sir. Oo. Pero nakita ko daw kamo, lain-lain kamo. You are coming from different schools, organizations. But are your organizations still open for those who wanted to be part of Handom? Yes, sir. Oo, pidigid. Kay actually, sir, doon nag-expand kami, may mga members man kami from Manila, from Iloilo, Cebu. So open gid ang organization because na gani, ang bulig bila do wala gina siya dapat closing or I believe nga daw dapat i-open mo gid ang doors for those people nga willing to help pala. Kalawa ay man ang i-close ng door sa willing man mga tao nga makabulig sa community. So yes, sir. Tadi, what's your message para sa iban nga may ara tani willingness, may passion, may commitment to help other people, but somehow they are intimidated, they are shy, they're afraid, or they do not have venue to help other people? Okay, so first of all, okay lang gid nga mahuya, ma-intimidate, but learn how to step out of your comfort zone also. Kay ang kunang vision mo ara lang gid si mo nga wala mo gid na fulfill do ka somehow dumakulangan ka and paano mo na siya i-fulfill. There are a lot of opportunities out there. There are a lot of should I say do ka damo na siya opportunities na lang damo na doors nga pwedeng yung masudlan. And do gamay ko lang endorse ang Handom organization. Handom organization is opening its doors for people man nga gusto i-reach ang handom nila to help other people. So amo lang siya. Thank you so much, Gid Jose Tadeo Sugondi, the organization president sang Handom, which is based here in Bacolod City, for sharing your inspiring stories and advocacies para mabuligan ang komunidad, ang mga individual nga may handom sa ilang kabwe. In short, your organizations is like ang handom mo, handom ko. Madamo gid nga salamat, Tadi. Thank you, sir. Thank you also, Sir John Diaz, and to whole Action Radio Bacolod. Thank you again. Thank you so much. Action Reports, Afternoon Edition.